Mapuso sa Bacol City naman, manugpang isda patay sa nalumos matapos magkapan ang ila sa Kayan malapit sa Bredco Port. Garing balita nga tanggin, tutuka. Pasado alas 2 Martes ang hapon sang nagpalawod ang 24 anyos nga si Troy Beloya o pudang utod kang isa pa kahimata agud kuntan ibutungon ang pukot nga ginbili nila sa aga. Apang kinalingan nagmadlos ang hangin kag nagbaskog ang balod. Rason nga nagkapan ang ila sa Kayan kapin 20 metros ang kaluyoon halin sa hunasan. Nahulog sa tubig si Troy, utos sini nga si JV kag himata nga si Marlon. Outbalance ang sang baruto. Kay grabe ang current sang tubig kag madlos ang hangin. Nauna lumpat si JB ang magulang kay para magbalanse sila ni Marlon nga duwa sa baruto. Actually, sabay man sila nga naglangoy and ang ining biktima naton is accordingly sir, kabalo ini siya maglangoy. And however, siguro may mga circumstances nga siguro ginbiring siya. Pasado alas 11 na kagabi isang nasapuan ang bangkay ni Troy malapit sa ginapatubuan sang talabas sa lugar. Hindi naman mabaton sang pamilya ang gindangatan sang biktima nga sunod sa ila mapisan sa pagtrabaho para makabulig sa pamilya. Kayo kag kalwan. Pagtapos sinobra mapawayway na sa pagkapunas naman sa hapon. Pamukot naman na sa. Nagpahanumdom ang PCG sa mga manugpang isda nga siguraduhon nga manginhanda kung magpalawod. Kung medyo mabasko gawa ang balod or medyo malain ang tsimpo. And most especially sir, mag-wear kita ni sila sang life jacket kung magpalawod sila. Opo, Kiril Casillo, Adrian Priatos, Western Visayas.